Sa Good Vibes, working student na small business owner pa. Samtang isa siya ka working student, nag-supply man siya sa mga handmade bouquet sa mga baligyan para maka-income pagid. Ang iyang nga istorya sa report ni Jenny Kaunga. Ang kabudlayan kagkakulang sa oras, hindi makapugong sa isa ka estudyante nga may determinasyon sa paglabot sang iya nga handog. Inigin pamatud-an ni Malvic John Bayonon, isa ka fourth-year marketing student kag isa man ka student assistant sa University of Negros Occidental, Recoletos. 2023 nagsugod si Malvic sa simple nga paghimo sang handmade bouquet nga regalo lamang kuntani para sa isa ka abyan. Bangod sa positibo nga feedback sang iabyan, nagdesisyon si Malvic nga magbaligya sini agud makabulig sa iya nga galastuhon sa eskwelahan. Ang akong business is first, hindi na siya nga for business kita. So actually, naghimo ko ya bouquet para tani nga gift sa ako na friend, na student nurse, which is si Mariel, nga para tani gift ko as a unique gift para sa iya. And after that, after ng pila ka months or pila ka weeks dito, hindi ako nag-decide kay ako man na classmate nga business owner man, gimpush niya ko, ginabala niya ko nga why not try ko mag-business sa amo na nga bouquet or sa amo na handmade bouquet. So do dito ko parang nakapaminsar nga sige, why not. So from starting dito, nagtikto na ko, start ko na si Millen Style, which is nga padayon pa hasta subong nga para nga gasustinar man sa akon bilang ay working student. Siya mismo nagaobra sang iya nga ginabaligya nga bouquet. Ginapulawan niya kun gabi bangod kun adlaw naga-eskwela siya kag naga-assist sa library. Ginpasangkad man niya ang iya nga negosyo. Kag subong, hindi lang bulak ang ginabaligya, kundi pati na mga ready-to-wear nga mga bayo. Bali sa subong, hindi na isa akong business. So, meron ako subong business, which is ang RTW, nga ready-to-wear na mga tops nga for girls. So, bangod nga seasonal lang ako na bouquets, occasionally lang siya. Nag-try ko invest, which is ang RTW, para nga may additional ko nga income man, nga kahit paano, ang business ko is hindi lang isa, kundi kahit paano may extra pa ko nga kung seasonal lang bouquets, may RTW man ko nga pwede ko nga ibaligya man sa subong. So bali subong is duwa na kong business, the bouquets and the RTW. Bangod 4th year na si Malvic, nagsugod naman siya sa iyang on-the-job training. Amo na suno sa iya daw ginakulang ang 24 oras sa isa ka adlaw. Sa piyak sini, handom ni Malvic nga makagraduate. Hindi pa man siya makagraduate sa sini nga tuig, bangod irregular ang iya nga status, sigurado naman siya nga ang mga bulak nga iya ginaobra, makahatag man sa dako nga kalipay sa mga graduating students nga makabaton sini. So this year, di pa ko makagraduate. Makagraduate ko by next academic year, 2027, December. Kay duwa ang akong subject, kay bangod irregular kag working student ko sa UNOR. May duwa po nga subject na to take nga para next semester. Then hoping hopefully makagraduate ako by next year, academic year 2027. Sa karon, hindi lang sa sulod sa UNOR campus makita ang baligya ni Malvic. Bangod siya na karon ang naga-supply sa mga handmade bouquet sa mga baligyaan sa Bacolod kag Talisay. Jenny Kaunga para sa Digicast Negros.